COVID fatality rate sa Western Visayas, ginakabing nga high risk sang DOH-6. Pila ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo may natumod na burial site para sa mga mapatay sa COVID-19. Hiningin tutukan ni Daryl Marie Sarmiento live. Daryl? Said amot-amot na ginaplastar sang tagsa ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo ang lulubngan kung sa diin ipahamtang ang mga bangkay sang mga nagkalamatay bangod sa COVID-19. Sa data sa Department of Health Region 6 na masobra 87,000 ka mga nalista nga kasos ng COVID-19 sa riyon, masobra 2,000 diri ang ginbawian sang kabuhi. Ginakabig sang Department of Health 6 nga na sa high risk classification ng COVID fatality rate sa riyon sa 2.26%, apisar suno sa ahensya nga naga-downtrend ini. Ang tanan sila sir because one death is death. Base sa data ng DOH, sa riyon, nagapanguna ang probinsya sang Iloilo sa may pinakamadamo nga COVID casualty nga may 465, hinasundan sang Iloilo City nga may 375, Negros Occidental 373, kag Bacolod City 363. Matapos temporaryo nga ginsuspende ang krematorium sa Iloilo City ang pagbaton sa mga bangkay gikan sa luwas ng syudad, tagsa ka LGU sa Banwa ang nagapangitan asang posible burial ground sang mga mapatay sa COVID-19. Ang Banwa sang Santa Barbara may natumod na nga lugar sa Ila Municipal Cemetery sa diin mahimo ilubong ang mga bangkay. Bilang sabat sa mando sang gobyerno probinsyal sa probinsya sang Iloilo ang mga local government units ang nagtumod sang lulubngan kaangay sini para sa direct burial sa mga biktima bangod sa COVID-19. Separated, as I have said, medyo mataas-taas na ang lugar nga wala sang may maapektuhan nga residents and mga bubon. Magasapol naman ang LGU paviya sa posible burial ground, bangod nga magutok naman kag halos wala na sang lugar sa ilang nga patio. Base sa guidelines, kinahanglan nga malubong gilayon ang bangkay sa sulod sang 12 oras. Said may pilaman ka mga ginpatumon nga adjustments ang tagsa ka LGU sa kung paano ipalubong gilayon ang mga bangkay sa nagdaliwan bungod sa COVID-19. Isa na dire ang paghikot na lang sang requisitos kag dokumento tion tigayon na nga mapalubong ang mga napatay nga biktima sang virus. Said Daryl, ini mga lulubngan, kailangan pa niya aprobahan sa DOH or accredit o kung bahala na ang LGU kung amo nang gusto nila? mayara sang ginasunod man nga guidelines ang tagsa ka mga LGU sa kung paano nila tumod ang ila sini nga mga direct burial sites para sa mga biktima sang COVID-19. Said Madamang salamat, Daryl Marie Sarmiento.